Top 7 most wanted persons ng Pavia nadakpan sa patigayon nga operasyon. Aring balita gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Halos tato na katuig nga panago ni Joven Sotero, 28 anyos sang ungka dos Pavia kag nadakpan sang Pavia Municipal Police Station. Si Sotero ang wanted sa kaso nga frustrated murder. Nakabaton sang impormasyon ng Pavia Police nga nagahampag sang pusoy sa himatayan ng akusado. Wala na maghatag kumpiyansa ang mga pulis ilang agin kadtuan tubtob nga ini ang nadakpan. Mo naging kasang operation sa gabi mo ni pag-serve sang warrant of arrest against Joven Sotero alias Paklang. Sa investigasyon sang Pavia PNP tuig 2015 ginbuno ni Sotero si Vicente Olaso. Nakaangko ng biktima sang pila sa dughan kag tiyan. Ginkasuhan sang frustrated murder si Sotero rason nga nagpanago. Gani ginhingadan nga top 7 most wanted person sa Pavia. Halos tira magpamilya lang which is nga nabudlayan mo kami sa magkuha sang information May ibada hadlok man magtudlo, hadlok mag-guide sa amon. Tungod iping-iping lang daang panimalay sa sa zone 3 Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.